Magandang dilang. Magandang dilang. Bari Renato, nakatawag ka man? Ay, Diyos ko, kaluya, Diyos ko, kaluya. Ay, Diyos ko, pate, oo, yung adlaw, bawapusin siya, gina, wrong send ako. Oo. Ay, tawag ini. Oo. So, hindi ini-text ha? Hindi wrong send. Wrong dial, oo. Bala mo ya, pate ya, ang ako niya ginatawagan dapat si Marie Kubla Adinaida. Ay, nadumduman mo man si Marie Adinaida, Na? Oo. Wala mo nagkasara-sara na ako, subok. Oh, ay! Nagkasara-sara na ako, kaya wala mo may edad na kita yung adaan, pare. Baw. Doon ka gani nagtigulang, dumubin ka man gihapon. Doon si Rabia ka. Oh, Sobra ka gani. Doon si Anyos ka pala. Ay, Diyos ko, pare, Do si Anyos, pare? Oo. Doon si Tampuhaw ka. Oo, doon si Tampuhaw. Mas tala ka pag idaba akong para to kay Edinaida. No? Labay ba ako, kamusta ka? Oo, ano ka? Ang negative ka man sa COVID? Oo, Mari, nagpaswab gikuya ako niya. Oo. Doon ka namin lang bala nga negative ka bala. Nga wala ka libog sa ulo mo, no? Di, inchak to man ina iya. Inchak to gid ina iya. Ikaw, anong mga ritual nga ginapang ubra mo dira? Nga, hindi ka balaknan? Kumakambal ka man nga ritual, Lucy. Tay maning man ako niya nga marugiwet. Hindi Hoy! Amo atong manughiwit nga gingkatuan sa balay nila kay mga hayop kita sang lapunaya. Ba, hindi na kita magbalik-balik. Iyakin bala mo nagsakit ang imot siya, di bala? Tindakan na ang kalagyo, patay na ito, no? Ay, Diyos ko. Nadumduman ko naman, ko. Anyway, no? Ang kintutan na nag-aisubyahan naman ang kita dire. Ari, isiranda ka sang akong nga mga tip, no? Para mas mahilway ka sa COVID. Ari, ho. Agud mas malikawan ang COVID-19, aton dapat tandaan ang ini nga mga simple nga pagtinlo tips. Pagtinlo sang aton kalawasan. Pagtinlo sang aton panimalay. Kag pagtinlo sa aton palibot. Ay, pasinsyahan mo lang manihing. Yung baon ang akong panimalay, wala kita kapatapos. Ay. Igado kita, no? Ay, labay ko man akong cheese topic. Ito man negatibo sila yung mga drama-drama, no? Amo gali ato. So, kanamig sila istoryahan, no? Chismisan, no? Di kita masugod. Di ka pati masugod, kundi sa bagay nga wala ginobra. Ang pagpaligo. Chika lang na ako niya pareya. Palalakog ka lang. Magandang dilag. Robert. Ha? Volume down because yun auntie is talking to to paripati, Oo. And I love that song na LSS ako. Okay. Volume down na. Magandang dilag. Ang mga masunod nga tips o kung pamaagi, kinahanglan nga pagasundon agud makaangkon sang proper hygiene. Una, magpaligo adlaw-adlaw. Sa gabi, mas maayo pagid kung makapanibin ikaw. Magpanghugas sang kamot kag mag-sanitize gamit ang alcohol. Magsuksok sang face mask kag face shield kung magwa sa panimalay. Magsuksok sang gloves kung kinahanglanon. Mari, mahamot kaya ako niya. Mahinlo ko sa kalawasan. Ay, plan mo. Gagamit ko si niya. Ano nga hiningaran? Paliyo kita. Alpa, ged. Paliyo kita. Kalipat, ikaw ni nagrekomendar sa akon. Natural, Maria. All the best for us. Palang malakas ya. English ka Sabay naman. ba akon? Di ba mo? Mahamot ikaw. Oo. Matino ikaw sa lawas. Oo. Tinga, agi bayaan ikaw ni Mariloseng. Ay, ambo sa imo da. Nami kagit. Pagabot sa aton panimalay, kinahanglan man naton tinluan kag isanitize ang mga gamit sa sulod panimalay, ilabi na gid ang aton nga palibot. Magamit sang gloves sa pag-sanitize sang mga gamit sa sulod sang inyo panimalay. Limpyuhan ang inyo palibot para makalikaw sa sakit kag paglapta sang virus. I-disinfect ang mga importante nga parte sang panimalay, pareho lamang sang doorknobs, banyo, bintana, lamesa, pulungkuan, kwarto kag iban pa. Hindi man pagkalimtan nga i-disinfect ang cellphone, laptop kag iban pa nga gadgets nga permi ginauyatan sang aton kamot.
Magbutang sang foot bath sa sagwa sang panimalay, agod makasanitize antes magsulod sa balay. Oh, di ba? I told you, ha? I told you. Nakita ko pareho mga wap-wap challenge mo, ha? Minsan, wap challenge naman. Dapat linis-linis ang bahay pag may time, ganon. Oo, kanamit iba niya kung gapaninlo ko sa panimalay mo, no? Alawad, lawag din na, no? Do sip ka ba na? Natural naman yung magpaninlo ka na sa panimalay, kitimbang ikaw, alam naman ang amo mo ang maninlo. Chika lang. Chika lang pareha. Ba, masumbagan, di na ko dali mo. Kita mo na ininit, iswa. Bilang mga pumuluyo, kinahanglan man naton buligan ang aton barangay. Mag-coordinate sa mga barangay officials, kinahanglan magbiniligay sa pagsikyar sa katinlo sang palibot. Tinluan ang ugsaran, kag i-disinfect ang dalan, agod ang virus aton malikawan. Ay, maninlo ako subong Maria. Kung kita mo, sanitize ang bal nila bala. Kaya kanami ko niya magpaninlo sa lawas, sa panimalay, sa palibot, no? Malayo ka sa COVID-19. Diba? Hindi na niya nga daw malayo or daw safe. Sigurado na iya nga Gusto. hilway ikaw ya sa COVID. Basta matinod, ikaw sa imo pang lawason, sa imo nga palibot. Kag sa imo pa ni Malay, tsakto gina na iya pare. Kung ang balbas mga kabataan, on point, correct. Wala. Batian ko ina. Nami man. Kabataan. Millennial na bala. Pero labay ko man akon, no? May nabatian ako nga nagka-kotso-kotso, no? Ano to? Ako, no? Nagbalikanay ko no kamo ni, ni Pare Antonio. Pa, Pare, ara kapad. pa, Hmm, pa. dungo daw. Ambot si muda.